103 ka mga engkwentro ang nagluntad sa tunga sa makawalang nga grupo kag tropa sang gobyerno umalin sang Enero 1 tuig 2023 tubtob Hunyo 25 sining nga tuig 2024. Sa accomplishments nga ginpresentar sang 3rd Infantry Division sa ginpatigayon nga second quarter meeting sa Police Regional Office 6 Headquarters nga sa 103 ka engkwentro, 11 diri ang major engagement sa din-anom ang na-record sa tuig 2023 kag 5 naman subong nga tuig. 139 naman ka miyembro sang Communist Terrorist Group o kon CTG ang nadakpan kag 222 ka nagkalain-lain nga armas tuthang ang nakuha sang militar. Nahibaluan nga 3 ka high-value individuals gikan sa CTG ang nadakpan nga ginalakipan nanday Regional Secretary Komiteng Rehiyon, Negros Cebu, Bohol, Siquijor, Rogelio Posadas alias Putin, Secretary of Southern Panay Front nga si Rebecca Alfaro alias Jing, kag ang Deputy Secretary sang Southern Panay Front nga si Roberto Goma alias Toto, subong man ang 21 ka Finance Officer sang CTG. Samtang ginpahayag naman ni 3rd ID Commander Brigadier General Marion Sison nga naghina na ang puwersa sang terorista nga grupo sa din isa na lang ka guerrilla front ang nabilin sa isla sang Panay. Ini si Kaki5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.